Number 3, 5 ka mga ginreklamo sa illegal recruitment ang ginapasabit sa ilang counter affidavit sa reklamo ang ipasaka batok sa ila sa City Prosecutor's Office. Samtang magpabili naman sila sa custody sa National Bureau of Investigation. May report si Barbara Mijares. Sabado sang gin-file sa Bacolod Prosecutor's Office ang reklamo nga pagsupak sa Republic Act 8042 o kunang the Migrant Workers and Overseas Filipinos Act as amended by Republic Act 10022 kag pagsupak sa Republic Act 10175 o kunang Cybercrime Prevention Act batok kanday Sandy Hinete Ahena, Maricar Mercader Bangkale, Arlene Espinosa Alunday, Richard Sumikad Hiponia kag Maria Teresa Maningo Aragon. Pero ilang agin pagkamaayo nga mag-avail sang preliminary investigation. Angot diri sila ang ginhatagan sang prosecutor's office sang napulo ka adlaw nga mag-file sang ilang counter affidavit kag countervailing statement. Ang 5 ang gidakop sa isa ka entrapment operation sang National Bureau of Investigation Biyernes sang hapon matapos nga ginreklamo sang illegal recruitment. Suno kay NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino, ginasiling man nga isa sila ka consultancy firm. O galing, base sa ilang social media post, nagatanyag sila sang job opportunities sa pungsod Japan kag Australia. Kag kasubo nga sila ang nagapang recruit. They did not offer a preliminary investigation. I-resolve na kaagad ng piskalya yan, i-charge na sila. Oo, i-charge na. Para makapagpiyansa sila. Kaya ginagawa yun para makapagpiyansa sila kaagad kung talaga pwedeng magpiyansa sila. And I do not think so kasi maximum penalty ito eh. Nung ang syndicated estafa, maximum penalty. Life sentence kasi yung maximum penalty nito. Oo. So, ang iniisip ko, bakit hindi sila mabigyan ng bail? Hindi naluyag pa sang isa sa 4 ka mga tagreklamo nga ihambal pa ang iyang ngalan pero nagbayad siya sang 50,000 pesos nga placement fee kag 1,000 ka pesos pagid para sa mga documents sa handom nga magkatrabaho sa Japan. Matapos nga nagduda bangod sa namutikan nga delay, iya ginusisa sa Philippine Overseas Employment Agency, ang KASA kag ang SMV Management Consultancy. Kag siya ang ginabisuhan sang ahensya nga mag-back out. Pero una ko ganyan na plan for Australia, 160 na sa ang placement fee. Galing nag-offer sila for Japan nga 50k lang ko no, balido promo. Tama ko sir, basi pwede nga ma-Japan na lang ko, hindi ko kasarang sa 160,000. Talagang basta sige, istorya na muna. After 3 days, sabay natin mabayad ka na. Bakit, sir, okay na ko to para sa, sa Japan. Bala, oo. Bala, 3 days lang na pag hindi ka nakabayad sa 3 days, makancel ng imong application. Tama to, ma'am, nangit na ako pag, nga para makakwarta ako. Ngayon na maligya ako karabaw, nang utang kami kwarta, para lang, kaya ba nila after 3 months, kung makalakat kami dayon. Tiyamba ko, after 3 months, mabalik ko man guro dayon, kaya makalakat na ko, kag nag-offer sila dahil nga 100,000 yung sweldo mo. Suno kay Baldovino, magluwa sa 4 ka mga complainants may isa pagid nga magadugang. Gintinghuan sang Digicast Negros nga kuhaan sang bahin ang 5 ka mga ginreklamo. Ugaling sila ang nagpamalibad na sa paghatag sang ilang pahayag.